Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kon
bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tungluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at ito, Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Welcome naman mga kabyanan, diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Pizza 14 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Upod gapon sa inyo, Anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo tubtub sa tag na alas 2 sa pagdulot sa mga matahom nga mga lalantunon nga pag-aambahon sa gitara. Diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Kag sa ato nga mga taga-palamati, sa ato nga mga kauturan, kung gusto nyo mag-request or may ara kamo talamyawon, ipadala nyo lang sa comment section sa Facebook Live sa Bumbo Radio Bacolod. May lang ang pagpamati na sa kay Sister Fe di Jesus. Nag-request na yung dandansoy. Karoon dugay-dugay Sister Fe. Ang dandansoy. Kaya babasa kita karoon dugay-dugay sa mga greetings. Diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Mga kabyanante, okay na kamuna. Doon nag-ulan. Ano pa matyago doon, nakabati ko sang huni sang ulan. Nagbubo ang madamol nga ulan. Banwa. Pero ay kaso, kaya ari kita sa sulod. Kag sa ato diya nga mga tagpalamati, ara kamo diya hilay-hilay sa inyo tag sa mga puluyan. So wala gid sa problema. Ari anayo ang imbukada nga lalantunon para sa aton tanan. Ang ambanon nga may tigulo, Faithful Love.
Faithful Love, nagdulong siya sa oras 21 minutos ang nakaligad sa tagnang las 12. Mayong hapon bumudan, kapamati kami din sa Regent Alihis. Tamyaw ko lang si Martha, si Miggy, kag Mama Lors. Request ko na yung love story. Ang nag-request si Doc Paul Unyal. May man nga pagpamati dira sa kay Peter June, PJ Samson. Good PM bumudan, request lang ko Lorena para sa tanan nga mga taga San Enrique. More power and God bless. Kuan ko dabi tiganahi ko dabi sang Lorena Bumbo Harold. No, ihulama lang ng gitara ko daw. Okay. Good afternoon bumudan. Request ko tani dahil sa iyo. Ang nag-request si Val Yanga sang San Enrique. Kag may lang nga pagpamati man sa kay Virgilio Morante Montero, sininya ari kami Ibi Magalona liog tamyo sa mga kasimano. Thanks bumbudan. Ari pagid mayong utulang sa kay Leo Baygar, Cora Flores Ginsataw, siya good noon bumbudan watching gitara sa Bumbo. FB Live with Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, manako Sandro Ginsataw, ti Ruming Salinas, kaaga sa tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3, Pulupandan. Ang request niya Baliling. Pero dali lang karon na dugay-dugay ang Lorena, karon na dugay-dugay. Ipatukar ko na ang request ni Sister Fe. Una-una ginyan siya din nag-request na nagpanawagin sa telepono si Sister Fe Di Jesus. Ari na ang imong request, Dandansoy. Dandansoy, bayaan ta ikaw, kay mapauli ako sa payaw, o galing kung ikaw hidlawon ang payaw. Imo lang lantawon. 26 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12 diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan bumbo gitara sa Bumbo. Good day, Bumbudan. Pwede pa greet si nanay ko Elsa Arsinas, Hazel kag Luana Torres. Kapamati subong si mo while traveling going to Sagay from Mary Grace Arsinas Villaries. Kapamati kami di sa barangay Sikatuna, siling ni Ray Ricanya de la Torre, mayon lang ang pagpamati. Kag Roberto Pinggol, Catalunya, My First Love. Ano ni imong request, My First Love? Ari pagid Manjo Arniho, may utubumudan, gamonitor kami
Nulan Banhao, Rodolfo Escultor, Romney Camilo. Naripagid, Danmara Navarrete. May nga po mumudan, kinatami ko na ang Navarrete family sa asyenda. Tinihaban uno, ibi magalo na request lang ko, I miss you so. May nga udto bumudan, listening from Delaware. Nami ka-hair mo, siling niya. Tani ma-play mo ang Falling Leaves. Pangita ko na ng Falling Leaves. Alin sa kay Birds, Stacy. Julian Montoya, mayong udtuman. Mayong nga pagpamati na kay Julian Montoya. Tiganahi pa ko the Falling Leaves gani dayon kag may ano pa gito ganing isa to. Nga request kay gina Falling Leaves kag may baliling pa to, no? Baliling. Okay, sige. This time mga kabyanan, ang dandansoy okay na, no? Ano pa gito ganing isa? Lorena. Lorena, no? 28 minutos man nagkaligad sa tayong ng alas 12. This time, yari na ang request sa isa man sa aton nga maukod nga tagpalamati ang ambanon nga may tigulo, Lorena. kay Lorena. Nagdulong si Soras sa 31 minutos sa kaligid sa tag ng alas 12. Pwede ka request dalom sa kahoy nga lawaan from Barok
sang Ibi Magaluna. Virgilio Moranti Montero, kanang isang dandansoy ba daw, matulugan ko. Request to ni Sister Fe. Idi Laos, good noon, bumudan, ari kami ni Nanay Isabel, gamon ito sa Victoria City. Bumudan kun may ara Mardi. Sige. Pero Bumbo Harold, basi may ara ka na I miss you so. Kung hindi ka ni I miss you so kag The Falling Leaves. No? The Falling Leaves. Doon may madumduman ko ba? May nga pun Bumbo Dan, nagapamatingin kami diri sa Barangay Sagasa. Tamyaw lang si sa kay Zinaida Suspen, kag kay pari Titom Sancho, kay Noli Anayan, kag Danilo Lirasan, request to Buran. From Teddy Tokeri Senior, maangod to sa imo Bumbudan, pwede mapatukar ang sa aking pag-iisa. Gadula-dula ang signal ko. Naga-request si Annie Lee, no, sa aking pag-iisa. Karon dugay-dugay. Kabati ka na Bumbarol sa kanta nga sa aking pag-iisa. Daw ay guro. Dugay na mo ang kanta. Bumbudan, pag-greet man ko kay Nanay Lita, kag Tatay Bilar, gin sa tao. Family Sangko, family Galon, kag family Takubay, sang Gimaras. Nga pinuwi man nagapamati sa imo programa sa aga kag sa gabi. Salamat, gid. From Cora Flores, gin sa tao. Okay. Ano ang arada subong? I miss you so. Okay, sige abi, pamatiantang I miss you so. I miss you so. No? Nagadulog sinyo sa oras sa 37 minutos at nakaligad sa tagnang alas 12. Bumudan na pag-greet man ko sa kay Nanay Lisa kag Tatay Bilar gin sa tao, family Sangko, family Galon, kag family Takubay sa Gimaras,
nga pinunan ka pamati si mo programa. Okay. Doon natamyaw ko na ni Kagina. No, nasulit ko lang. Ayos no problem. Ari Pagid. May hapon mo budan, still watching kami The Soldier of Fortune, abi. Request pwede. Silang ni Joey Mercado. Pero anti sila The Falling Leaves, anay abi. Kung may arat na sa The Falling Leaves. Okay. Pamatian na to nabi. Kung sa mga binisaya pa, daw dahon nga laya. Daw dahon nga laya. The Falling Leaves. Okay, sige. No, sa mga wala pa magka-request, ang inyong himuon nila lamang ang pag-type sa inyong mga mensahe kang isend sa comment section sa Facebook Live sa Bumbo Radio Bacolod. Mabatian ka makita sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Okay, daw alang-alang ang The Falling Leaves. Ang baliling na lang, abi, baliling. Sigurado do may arat na sa baliling. Instead of The Falling Leaves. No? Ang isa sa request gina, baliling. I-try natin abi ang baliling. 38 minutos na kaligad sa tag ng alas 12. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Iban nga mga talamyawon, balikan nato na dugay-dugay. Lilion ko abi ang YouTube channel. Ang aton nga YouTube channel na lilion ko anay abi. Kung may mga nagasululod man diri, kaya ang iban nga mga mensahe hindi ko mabasaan diri sa Facebook. No, pero sa YouTube mabasan ko i-try ko anay abi li. No, ang YouTube channel, no, sang Bumbo Radio Bacolod. Sige abi. Ara na ang baliling. Ginatanaw ko ni karon ang aton nga YouTube channel, no, sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabumbo. Kung gusto niyo kung hindi abi mabasa ang inyong mensahe dito sa Facebook Live, kanto lang kamo sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod, no, kay diri basi makita naton inyong mensahe kag mabasa naton. This time mga kabanan, ari na ang ambanon nga may tigulo, baliling.
Okay, mucha ka maliling. 43 minutos na kiligan sa tag ng alas 12. Good afternoon, Mumudan. Listening sa Gimaras, paborito sa mga senior. From Nina Galampanaw. Ano pa Faith Quadico de la Cruz. Mahing ko Mumudan, ginagreet ko lang lola ko nga si Jenita Diamante. Nga kasabay-sabay man kanta sa inyo madamo gid nga salamat. Okay. Ano pa Terry Sartorio. Good noon, Mumudan. Ma-request bakas ng lumipas. Gapamati kami di Subong Barangay Kiwi, Hinigaran. Ano pa Elizabeth Amantoy Himuto. Good afternoon, Mumudan. Pwede greet sa akon asawa, Bibot Himuto. Sa akon mga bata, si Eleanor, Liza, Catherine, Jupit, Uloy, kag Christy. Chrissy, kag sa akon mga apos, si Seth, si Sam, Aigo, and Gia, watching from Teresa Rizal. Bumudan, good PM, please greet my kumpari sa Victoria City, Nonoy Berta Tiham, and family, Ed Solano and family, Silay City, Tiny Aguilar, and family, Talisay City. Sa akon Mrs. Ninita, please patukar Sonata of Love. Halin sa kay Emilio Sigumpan. Okay, aripagid, Theris Ann Rafael, good noon, Mubudan. Ginatami ko lang ako lola nga si Lola Ilis Tupas sa barangay Kambao Ginigaran nga gapamati gid sa Bumbo Radio Bacolod. Thank you and thank you gid Bumbudan. Okay. Si Elizabeth Amantoy Himuto siya Bumbudan pwede ka request only live to love you. Okay. I only live to love you. I only live to love you. Okay, kag tanong-tanong karon Eliezer Likayan mayong man nga pagpamati kay mayong udto. Aquilino de la Paz, mayong hapon Mumudan nga pamatigid kundi sa Ilocos Sur. Tamiyaw ko lang da sa barangay Sagasa, labi na gid ako nanay kag tanan nga kaparintihan ko da sa barangay Sagasa. Salamat Mumudan paligman patukar sang Turag Soy. Kag sa YouTube channel ari diri si Carlos Mahinay, naga-monitor karon live from Canada. From Canada. Okay, ari pagid si Alberto Lindo. Maayong utong Bumbudan, shout out ko sa akon asawa Inday Jema kay Tay Salmer kag Nailina sa barangay Tangob, Bacolod City. God bless sa tanan nga nagpamati sa ibo nga program and more power. Okay, sa YouTube channel ini yan naton, no? Sige, it's either sa kuan ka mo sa YouTube channel or sa Facebook Live, no? Maka padala sa inyo sini nga mga mensahe sa kuan sa ano ni sa akon nga personal number do ka budlay siguro kay do ka budlay kung maka-access karon sa akon nga number. Dili ka mo padala sa YouTube channel o kundi kani sa Facebook Live, no? Gupim no iliog tamyaw mga suki mo nga gapamati gid subong Judge Remy kag Purita Octaviano, General Lupi Bidia, Gerard kag Dr. Purnan Jr. Sumugat, Borges Erasmo, Rosindo Escobar, Nonoy Gascon, Edelyn Ejercito kag Glory Ann, ang request dalawida ukon Dandansoy from Tony Oquindo. Okay, sige. Karon dugay-dugay. Ano pa gito ang ginatiganat ada? May The Falling Leaves. May ara to sa aking hindi. May ara pa to gina isang nga request tan-aw ko anay diri. I-review ko anay kay basib lang magsugod ang mga gihinapang nag-request to ay ko pagyapon ma-play. No? Ano ganito ang ay may ara pag ito request gina nga dahil sa iyo, no? Dahil sa iyo. Nais kong mabuang, nais kong mabuhay. Dahil sa iyo nais kong mabuhay. Okay, 47 minutos, Banwa, ang nakaligad sa tag ng alas 12. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bombo. No, sa liwat, kita ang pwede nyo makita ka mabatian diri sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag subuman sa Facebook Live. No, kag pwede ka mo makapadala sa inyo sini nga mga mensahe. Okay, sige. Kuan abi ang bahanon nga may tigulo dahil sa iyo. No? Okay na? Sige abi.
Dahil sa iyo. Dahil sa iyo. Bumudan, pwede ka request pusong bato. Request ni Mary Grace Arcinas sa Villaries. Kagani pagin si Roslyn Drilon Badilles. Bumudan, liyog kahoy ngalawaan. Kahoy ngalawaan. Anili, salamat gida. Bumudan, karon naman sa gabi, sa Bumbo. Karon sa mas gabi. Bumbo Harana. Sige. Leo Vicentino. Bumudan, mayang hapon from Pulupandan. Okay, sige. Si Doms Ortiz, good noon na bumudan. Request ko dahil sa isang bulaklak. May dahil sa isang bulaklak. Pero kung ko dati, Bumbo Harold, kino, why di sa ako, no? Sa ako ng, sa aking pag-iisabi, kung may arada, mga request nyo, sumundo makatuluyo, masih matulugan, to ni karon dugay-dugay. Bago lagi patukan na ito na dahil sa iyo do gahayon-hayon malang do gagoy-hagoy. Nga samtang ginatukan do imong ulo do galisuli do gakwan bra do nagahigda ka sa tumba-tumba, no? Tapos gatukar sang dahil sa iyo nga do gitara. Sus do mapiyong mata mo. Dari pag isa sa aking pag-iisa, no? I-try na to na big. Ipakita ko to ning aking pag-iisa kay ang nota niya do na kuan na to mo no yabukan na to. Good noon, bumudan, request ko. Okay, sige. Request sa isang bulaklak. Ano, basa ko na gina.
Di pagid. Leo Vicentino. Okay, na-play ko na to nung imong request. Ana Jane Badoy. Mayad hapon mumudan ginatamyaw ko akon mga lola kag lolo nga si Ernesto kag Ludinya Zamora. Kag request ko kanta nga Lorena. Okay, na-play na nato ginatong Lorena. Ethel Patricio. Salamat gid mga sir sa inya. Good noon pa request, kumusta ka aking mahal Ili Jaime. Kumusta ka aking mahal? Ara nang sa aking pag-iisa po, mayo. Nakita niyo gid sa baul nga ato na kuan mo ara gid pinakinalong ang piyesa sang kuan sa aking pag-iisa. Aber pa mati antaw okay. Dogi kanta niya na yaw, hindi madala sa kanta. Karon lang sa gabi ng kanta, ya. Sa akin mag-isa. Doon lang alang aking mag-isa, kaya may upod siya. Dapat sa aking mag-isa, gitara lang, nag-isa lang siya mo. Ayos. Okay, sige. Antes ang sa aking pag-iisa, yari anay ang dugang pa nga mga lalantunon sa nga kahapon. Ang banon nga bakya munening. Ari ay dugay pagining sang una pagin niya. Sige abi, bakya mo nining abi. Bakya Munining, good people mo dan, liog ko, greet amay ko sa Victoria City, Eduardo Makilan, gamonitor na sa si Imo, from Edel Sembrano Makilan. Mayong hapon, bumudan, request ko lang makanta, request ko lang kanta doon lang. Okay, sige, kag, mayong hapon bumudan, ang doon lang, request ni, halin sa kay Jason Torres. Bumudan pwede ka request Come Back My Love kung pwede lang sa alin sa kay Nina. Nag-request Nina Galampanaw. Gigi Albada Sigucher. Pa-shoutout kay Mary Sigucher nagaluto sudan, bumudan. Baw ka namin siguro sang sudan nga ginuto niya ay. Hi, hello, good noon. God bless from Eleuterio, Malakad.
Ari pagid, din pagid to. Dalaga, Lourdes Bandukilyo Martir rito. Bumudan good PM, ginagreet ko gali si Manang Eli, Ana Bailon, nga taga Purok ka, Paglaom Barangay Atipuluan, nga retired nga maestra. Si Jose Dalida, nga taga Purok Rosas Pandan, Bago City, kag si Maria Consuelo Torres, si Anna Torres, kag sa mga youth sa San Isidro Labrador Chapel, sa may Barangay Atipuluan, sa Buro-Buro Resort sa Atipuluan. Okay, sige. May gin-request ko na si Mo ay, okay. Dumay, ang sa aking pag-iisa, wala to no, ara na? Pihuan na ba? Sibla, duwa-duwa na karon. O, sige, abi, sa aking pag-iisa, abi. Amo na siya. Sa aking pag-iisa, perti man o do mapiyungan man taba, sa aking pag-iisa. Si Carlos Mahinay, may request gali siya nga pwede bumbudan uhoy alindahaw. Way kung sang uhoy alindahaw, may ari kuya uhoy alibangbang, kag pubring alindahaw. Pero kung uhoy alindahaw ang ipatukar ta, basi diyan magsinamo na karon na. Pasi ambot mo sing ganun uhoy alibangbang no? Uhoy alibangbang. Kag ang isaya ang alindahaw ya pubri na mo, ako pubring alindahaw, no? Ang uhoy alibangbang may-ari kundi sang uhoy alibangbang. May request pagid gina Bumbo Harold idalom sang kahoy nga lawaan, kung basi may gitara idalom sang kahoy nga lawaan. Ari anay ang uhoy alibangbang maigid kay timing. May-ari ko din na kuan na dakop nga libangbang, ari na di subungo patukaron ko. Uhoy alibangbang. Sige abi. Uy, do hindi magtukar ang uhoy alibangbang kwaw. Do nagsunggod ang alibangbang, sige abi. I-try ko abiliwat ng alibangbang, sige abi, sige abi. Nara na.
Ohoy, alibangbang, nagdulong siya sa oras, 6 minutos sa kiligid sa tag ng launa sa hapon. Magabalik mga kabyanan, ang ining palatuntunan, pagkaligid ginaman sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure. Pabalik mga kabenan sa ito ng pagpangalaga diri sa panatuntunan gitara sa Bumbo. 14 minutos na nakaligan sa tag ng alauna do kadasig lang sa mga inoras. Ang maayo lang na pagpamatiman sa kay Leo Vicentino siya maayong hapon bumudan pag-greet lang gali sa taga Pulupandan. Salamat gid. Julie Padua, maayong hapon bumudan watching live naman ako diri sa Sydney. Liog lang tamyaw sa tanan nga nagapamati sa Silay City kay Tatay Miguel Padua. Sa mga utod ko sila Eddie, Oding, Tiwi, Romeo, Ricto, Leo, request ko La Paloma. Salamat gid bumbudan. Okay. Ari pagid, maayong hapon bumbudan, pa-request ako I'll be loving you. Nga kanta para kay Papa bumbudan, salamat. Greet ko lang dayon kay Mama and sa inablos ko nga gakaon da uwi samtang nagapamati watching from barangay Kamalandaan Kawayan. Okay, I'll be loving you eternally. Urara may sugpo na. Sige. Bumbo Harold, basi may I'll be loving you eternally. Sige, abi. Pero antes na, total nagapatuyo naging man kita sa mga ambahanon. Ari pagid ang isa sa mga patuyo pagid yung mga lalantunon. Ang ambahanon, ini paunit-unit na lang ni ginhawa mo. Paunit-unit na lang tadi kung sinong una mapiyungan. Ang una mapiyungan perde. Kay hindi makasustiner sa katuyo. Ari pagid ang patuyo sa ugoy ng duyan.
Okay, sa ugoy ng duyan, perte. No, nagatubod man ang, nagabubo man ang madamon, ulang ka nagapanaguuban wa. Si... Oy, may request gili diri Kwan, may request gili diri La Paloma, no, ni Julie Padua. 19 minutos sa kaligad sa tagna nga una. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan, gitara sa bombo. Ano itong ginpatigan ako na si Mola? I'll be loving you eternally. May ara ka da. Sige, pero dali lang gid karon na dugay-dugay. Unahon ko na ang La Paloma, no? La Paloma nga request ni Julie Padua, direkta dito mga kabayan sa Sydney, Australia. La Paloma. Nagabubo ang ulan. 23 minutos na nagliligad sa tag ng alauna. Ang isunod naton ang gin-request kagina nga I'll be loving you. Sige abi, pamatian ta.
Okay, I'll be loving you eternally. Nagadulong siya sa oras 26 minutos sa kiligad sa tag ng ilauna. Jillian di Kusatan, di Sukatan, pa-shoutout sa lola ko nga nagapamati, request ko da kahoy ng lawaan. Alang-alang ang kahoy ng lawaan, no, kay Waigid. Sige lang, importante na tamyaw. Ang I'll be loving you eternally, request to gina ni Marie Zail Goyurpo. Okay, sige. So, ano na? Ano pa gid ang iban nga mga request kay gina? Basta ang hindi mapatukar, buti nga doon alang-alang na siya. Alang-alang ipatukar. Pero sige lang kay tinguhaan tagid banwa nga mapatukar, no? Ang pila ka mga request ninyo no, sa aton nga mga tagpalamati. This time mga kabayanan, ang iban pagid nga mga lalantunon daw nga pangkwangid pangtigana ginaton sa siniyang udto ang may ara pagid tugili i-request gina si Doc Paul Unyal ang ambanon nga may tigulo love story.
Okay, love story. No, 31 minutos sa nakaligad sa taglang nga una. Why kita na sang the falling leaves, no? No, kay gina may request to the falling leaves, no? Kag kung wala siya, ikaw na tagali subong sa Kim. Sige. Kung wala kada Kim sang niya the falling leaves, na may ara pagida gina request nga dalawi daw. Why dalawi daw abi dalawi daw. No, kung may ara kada sa dalawi daw, pero samtang wala pa ang dalawi daw, ari-aray ang banon nga nangin immortal na. Isa man sa mga immortal nga mga ambahanon, nga mga Bisayan song matud nila.
Matud nila, nagdulong sa oras, 36 minutos sa kiligid sa tagnang alauna sa hapon. Magkabalik mga kabyanan, ang ini nga pala tuntunan, pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan.
Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpihan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Pabalik mga kabanan sa ito na pagalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Bombo Daniel, maayong hapon, lihog kay Radney Disukatan. Anong ilihog sa iya ang iyang request? Jonathan, ang nagapalihog si Jonathan Sulapas. Bombo Daniel, maayong hapon, okay. Din ba gito? Robin Scott. Ari si Robin Scott. Bumbudan, pa-request ko no si Papa ko, Rodolfo Hermano, sang kanta nga One More Chance ukon All of a Sudden. Kaya kapamatingin sila samtang gahigda kay gaulandaan sa tamyaw na lang sa taga Abuanan, Bago City. Bumbukim, pali ko na bisang One More Chance. One More Chance. Dami madumduman ko ni One More Chance. Okay? Hindi ko na lang pag-iikuan na. Basta may nadumduman ko. So, One More Chance. Bumbudan pa shoutout sa kunlola nga si Carmelina Tamba. Request ko, Kiss of Fire. Kiss of Fire. Dayin Alabi di Asis, maayong hapon, Sir Dan, ma-request ko di higad sining tuburan. Higad sining tuburan. Kombinasyon ba sa higad sinang bukid o kung sa sa higad sinang bukid may isa ka tuburan lang ni. Doon nagilibog ulo ko sa higad sang tuburan. Himuon ta lang ni tuburan. Ambot may daw tanaw tabi ang ari ko ni tuburan. Okay. Sige. May nga pagpamati man na sa kay Father Paskin, no? Father Paskin. May joke naman si Father Paskin, pero padala sa akon sang joke sa cellphone. Te ang joke niya subong ang bana nga nag-abroad nagpuli na bla, nagbalik kalin sa bana, sa agwa, nagpuli siya. Pag-abot niya, damo siya pa sa lubong. May mga dala siya may dala sa sigarilyo. Siling sang asawa niya siya, my love, ano ning sigarilyo ni para ni ka yung sa imo ni? Sinya, why? Hindi na para sa akon, para na sa parintita kay nagbago na ko subong. Why na ko sigarilyo? Siya ining ilimnon niya sa kay sinoni. Siya sa parinti tam nagyapon kay nagbago na gani ko, why na gani ko ya subong sigarilyo, ay na ko naginom, nagbago na gani ko ya subong. Siling tapos uli kita ni asawa ko niyang make-up kit. Siya, ini siguro ya my love, para ginisakon mo. Sabat ang nga ba na siya, pag kinugayi ko gani sinadaa. Nagsiling lagi ko nagbago na ko pro sa akon ina siya. Tantagin father ay, Father, ginapakadlaw mag-permisi mo nga joke la mo. Siya, silingan nga nagbago na ko pro. Sa akon ina siya make-up kit. Hindi pagkwa. 45 minutos sa kiligan sa tagnang nga launa. Ginapakadlaw ko lang kamuking nga daw ginatuyo ko mo day. May request nga tuburan kag ang
ang ginaayo ko sa kay Bumbo Kim, makaya mo to karon ang ano ganitong ano ganito, bago ko lang ito ginambal si imo nga ipatukar. Okay, karon na dugay-dugay ang gin-request ko sa imo. Ari anayo ang tuburan. Tuburan da anay be? Tuburan. Okay, sige, nagdulong sa inyo sa oras, 10 minutos na nabilin, kaya magadangan kita sa tagnang alas 2. Yari na ang gin-request kagina nga one more chance. Abi, one more chance dira, Bumbo Kim.
Bombo Radio Bacolod. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone Pabalik mga kabanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. 5 minutos na bilin ka magadangat kita sa tagna ng alas 2. Yari pagid ang dugang naton nga paglingaw sa inyo sa pagi sa isa ka ambanon. May tigulo, I Can't Stop Loving You. Okay, I Can't Stop Loving You. No, naging kulabos kita sa Oras Banwa. May nga po pa-shoutout watching from Cali City, from Ili Jaime. Kag si Elvira Hilogo, siya may hapon bumudan, pa-request ikaw ang ligaya ko. Mati lang ko diri sa Fermville, Panukoy.
karon na lang na ang ikaw ang ligaya ko ano sa Bumbo Harana kag iban pa. Okay, na ginakulo-kulapos kita sa oras banwa diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Danay kita karon dugay-dugay sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Upon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bacolod. Ang oras ay netid sa inyo ng